Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 9 na bulan sang Agosto tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Gobernador Lacson ginpangunahan ang inaugurasyon sa CPSU Hinigaran 3-story building covered court. Bacolod nag-umpisa na sa pagpreparar sang budget para sa tuig 2023. Lalaki nasapuan patay sa isa kasuba sa siyudad sang Bago. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Liwat ginfile sa Kongreso ni bagong henerasyon Representante Bernadette Herrera D ang hagna nga nagapatuman sang korpyo sa mga minor de edad. Sa dalom sang House Bill 1016, tuyo nga dilian ang paglagaw sa mga minor de edad halin na 10 katuig sang gabi, tubtob o kung halin alas 10 sang gabi, tubtob alas 5 sang aga. Suno kay Herrera D, hindi lamang pagdumili ini sa mga minor kundi proteksyon batok sa nagkalain-lain nga kriminalidad. Naibalan sa dalom sang National Curfew Act, ginatugutan ang pila ka exemption kalakip na ang pagwa sang minor nga kaupod ang ginikanan o kon guardian o kon sa panahon sang emerhensya. Sa dalom sang proposed bill ni Herrera D, ang minor de edad nga madakpan nga ikustodiya kapan sang kapulisan pareho sang iya sini gender, kung lalaki man, kung babae man. May penalidad nga 48 nga community service kag 2,000 sa una nga offense samtang magatambong naman sa barangay council for the protection of children ang minor kag ginikanan kag paghimo sang interbensyon sa local DSWD pinaagi sa counseling sa ikatatlo nga paglapas. Mayo man niya. Ang minor de edad dapat alas 10 kuripuno na sa ila ginikanan. Hindi na pagdugutan nga makagwa. Pagwao naman alas 5 sang kaagawon. Proteksyon ini pat sa aton sini nga mga hobines. Galing subong ng tawabla. Purti ang lakwat sa mga hobines. Purti, kagahon na galambiyong pa sa mga dalanon. Hindi maintindihan. Ambot kon nga makita mo mga minor de edad bala sa mga kalanan, sa mga manukan, gapangayo kayo. Ang punto na tundre, nga agi na pabayan ini sa ginikanan. Ang iba niya, kung magbukas klase ato sa bulutuan, ang mga pobre nga mga hobines siya, alas 9, alas 10, gabaligya pa man galibod pa sa tanan nga mga ilimnan, pinarik-parik lang, nga dapat inugpahuwa ina sa kabataan. I don't know kung ginasugo man ini sang mga ginikanan. Dapat sa amunang edad, 5, 6, 7, 8, 10, dapat sa panahon nga palahuway, mapahuway ng kabataan. Pero lang tawa nyo bla, makita nyo ang mga kabataan galambiyong pa, gabit-bit man gabimbit kung anudang enog baligya. Ang aton ula ta ga pamalabag kung ang income nila makabulig sa sulod sang panimalay. Pero hindi naman naamoy nga tag alas 10, alas 11, ang kabataan galibod pa, nga dapat ato ina sila
puluyan nagapahuway kag kun sa tion sang klase dapat ato ina sila sa ila bulutuan. Mayo man niya. Bisan paano ang ginikanan magtagama nga pagwaaw ng kabataan sa tion sang curfew hour para sa mga jóvenes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang balitang ito ay pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron.
Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo
Now sa Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, Philippine Standard Time, las 4:19 na. Kamusta na ang palibot sang siyudad sang Bacolod karon nga adlaw Martes? Kamusta mga merkado? Kamusta ang biyahe sang aton mga salakyan? Gayuhom ang mga driver pati na mga operator daw dako gawa ang kaltas sa presyo sang gatong. Kamusta sa bilog nga probinsya, Bacolod kag malabutan sang signal sang Aksyon Radyo Bacolod. Maulo-ulanon ang panahon, ang low pressure area nakasulod na dire sa aton pungsod. Hangin habagat amugid ang nagapabalbal ulan sa malapad nga area sang pungsod Pilipinas. Sa sini nga mga tinion, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Martes subong si Aksyon Eden. Sigurado basta Martes si Aksyon Eden Aboso ang nagaman sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, kamusta ka mo matugnaw nga kaagahon, Action Fred? Kag basa-basa ang pila naton sa mga dalanon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod tungod man sa pag-ulan-ulan. Arena tempo na ning para temprano ka pa magbugtaw kag magpanglaba. Kay kun aga naga-init Action Fred kag kung hapon as gabi amo naman ang pag-ulan-ulan. Kaya yawa naman ni palibog ang aton sini nga mga nanay nga dapat aga pa manglaba, wala labot nga kinanla nila magbugtaw kagahon kay mapundo sila tubig. Kay kung
kaagahon lang gatubod ang tubig, kinanlan pag nila maghingagaw para makainitan ang ilang linabhan kag hindi man magbaho. Ari kita sa Action Fred live sa tubang sang New Government Center, kundi diri alive na ang mga tawo kadamo na sa mga nagapadulong diri nga naga-jogging, naga-walking para kaulo exercise bisan pa paano kay health is wealth idedaan Action Fred. Bisan wala ka na wala tempo magkadto sa gym, importante nga maka-walking ka bisan gamay para ma-exercise mo ng mga kaugatan mo kag kaunuran mo. Action Eden. Action Fred. Ako luyag ko mag-walking pero hindi pa subong. Nga wala Teka gyapon na. ang tikang 1 to 1 to. Ang tikang 1 to 1 to gyapon. Ano naman do kadugay do na do na namian sa Oo, singbo. hindi sa magalin. Do na kauyon. Oo. Ano na ba? Himuon niya 2 ka bulan guro. Daw chimpo na ginaguro Action Fred nga istoryahon mo na gid sa hugot. Kalain. Seryosohon mo na gid ang istoryahan na inyo nga duwa kay do kalain na nay. Do kabudlay na adlaw kapatad nga saka sa 4th floor gatabid-tabid man sa. Abi na karon sang iba na ginaistoryahan tadi may chick si Action Fred. Kalain. Pero Action Fred diri sa bahin sa NG City, of course may tupad diri nga nga call center. Kadamo man sa mga nagabaligya, nagapulaw baligya sa sini nga mga oras. Karami isang higop din nila sa arroz caldo, may ara man gapaluto sang noodles, kag kung ano-ano pa. Pero ari pagkita Action Fred sa tubang sa NGC, may ari man diri gasolinahan, in Korea ta kagina. Karon pa sila alas 6 or alas 7 mapatuman sang another rollback naman. Pero so far, ang presyo subok ng diesel Action Fred, as makita today, ara sa 74 pesos and 80 centavos. Ang gasolina ara sa 70 pesos kag 80 centimos kag may ara sang premium nga 71 pesos kag 55 centimos. Ang iba ni imbes nga gabagting na nilang bulutang tulugungan sang gas or ila sinitangke, wala na lang na gapatughong kagahulat-hulat kayawat pang 2 pesos Action Fred or 3 pesos nga rollback sa presyo sang produkto petrolyo. Ti lain-lain man ang oras sang pagpatuman sang mga oil companies. Pero titanawon ta na karon magulo adlaw kung pilagin man bala ang buhin sa presyo. Kagon kamusta ang tughunganay galing kiti tanawon ta Action Fred. Bisan pa magsaka ang presyo, kung bisan pa magnubo ang presyo, ang mga nagapantugong niya ara ginaya kasi siyempre alangan tulokon nila o butangan tubig ang ila sining ginagiho man kay para amo nga ginasakyan nila sa adlaw nga tanan. Kadamo naman Action Fred sa atan sining mga kakson nga nagapadulong bala sa mga mall kung hapon kag nakasulod kita nagligan nga adlaw. Damo na sa mga ginikanan nga nagamat-amat bakal school supplies ang ila sini nga mga kabataan knowing nga ti medyo mahal-mahal daan subong ti hindi man nila matingo bakal especially kung kadamo si mo kabataan. May tani ko pareho sa aton sa una Action Fred nga 8 ka subject, isa lang ka notebook. Correct. Ginadikit pa sa buli. Ay, wala ko yung ginalikit sa buli. Kay paldakon mo. Hindi ko mabutang sa buli. Muna natandaan ko Action Fred sa una. Kaya para hindi ka lang mag-gastos. Isa lang ka notebook. Tungaon ko lang sa 8. Amo na ang katabo Action Fred. Para 35 pesos lang. Kaya kung may tulunan ka, share lang sa sa imo sining classmate. Kaya lagi hindi na mahimo subong. Kay tungod nga blended learning. Kag din syempre mga kabataan ng Action Fred subong daan. Paka ka namin. Ito yung isang pencil case ka namin. Ito yung isang notebook sa akong classmate yaho. Hindi Action Fred malikawan. That's why aga pa baka-baka ang aton sining mga ka-action aga para gapadulong sa ila tagsa ka mga trabaho. Ang iba naga-moonlighting Action Fred kumbaga wala labo sa isa ka trabaho may ara pag isa ka trabaho o kung 2 ka trabaho para masusteniran lang ang mga pangangailangan kumbaga Action Fred. Mo gina pero pasalamatan naton nga samtang nagakabuhi kita. Samtang nagabugtaw kita, may chance kita sa pagpangabuhi, may chance kita nga makabawi-bawi sa another day naman
nga ginhatag sa aton. So far, Fred, makanay-kanay sa siniya kalangitan, kita tagani sa mulubituon gawa, kag dala lang sa mga proteksyon sa inyo siningalawas, jacket, payong, kalo, hindi magtinamad sa pagbitbit kay uso mandaan subong ang huluhilan di kadamo pa man sa masakit diri sa palibot man naton. Halo-halo lang yun sa aton sining mga action, sa aton sining mga motorista, halong lang yun kay sa gihapon. May ara pila ka lugar sa Bacolod nga ginakayo pa ang dalanon. Observation report, halin sa patrol, Action Ida Raboso. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na madmadron. Anano ang inaplano ninyo nga pamahaw karon nga kaagahon? Baka damo sang sapsap subong, bakal kabla sapsap ining drudag ko gawa, baklan mo kamatis, pagkatapos baklan mo paitan, sibuyas dahon, pagkatapos may dahon balunggay, ay soso sa pagkananam sang sabaw. Pagkatapos baklan mo lamayo nga karaho bla, prituhon mo sang tigi-tigi gawa. Kaya kung daw tigi-tigi ang pagprito mo sang karaho, pati buko gumok, no? Do ka namit, no? Amo nang ginapulupangita sa ginhawa ko karon nga kaagahon. Pagkatapos ang ga-serve si mo, yaki-ay gid, bago lang tapos paligo, short slipot, gwapo da. Manamit ang pamahaw karon nga kaagahon. O kamusta? Anong plano nyo nga pamahaw karon nga kaagahon? Martes, malayo pa ang pizza 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Si Borge asa ara na gaupod na. Si Rochelle Evangelista, good morning. Si Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor nya kapita, salamat gid. Kay Milagros Morales, watching from Barangay Maaw, upod kay Edgar Morales, taga Maaw da, good morning. Kay Sophia Mare Arnaiz Bidlan, good morning. Ari kami di gamonitor sa 62nd Infantry Battalion sa Lagrana, taga 62nd Infantry Battalion, good morning. Kay Doy Arthur, morning. Patamyaw ko pamilya Dison, Estorque, Daniela, Jom, Kag, Dihada family. Sige, morning. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Kay Angela Gayundato Castillo, tamyaw ko bata ko sa Berot, Libanon, si Maricon Castillo. Si Jonalyn Ninyal de Crepito, tamyaw ko kuno si R.R. Joy, kag Edgar Cepeda, Siles. John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Diquilla, adlaw-adlaw kuno nagamonitor sa Aksyon Radio. Salamat gid. Kay Jore Montiliano, gamonitor kami sa Barangay Vista Alegre. Taga Vista Alegre da, good morning. Kay Gima Taguan, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton si Imbong Jocampo kag Kap Bito sang Maaw, good morning. Sige lang. Kay Jinky di Alagdon mo, aga pa siya. Mayong aga. Kahilidlaw sang sudan mo, nga ginhambal na. Amo na Jinky ang sudan bala sang mga imol-imol nga pagpangabuhi. Pero mananam, ga-enjoy, no? Kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Kagdokmat Mayo, Nobel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, Mikey Montilla, tanan nga pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Siling ni Jinky di Alagdon. Kay Sherwin Hugos, nagapamatigid, Morina Esconde sa Russia, sa Barangay Sibukawan, Isabela. Okay. Kay Jure ni Pamusino, ara na siya, gaupod na sa aton. Kay Marites Abilio Villarmino, watching from CPSU Main Campus. Sige, morning. May lang nga pag-upod-upod. Kay Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni siya. Kay Bit Kilaw sa Binalbagan.
kay Ruben Tampos kag Bob Francia, ni si Dr. Francia. Good morning. Kay Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Kay Ana Diaz sa Purok Balulan, Bago, good morning. Dira kay Philip Bilisa sa Murcia, si Pare Kinit Babon, kamusta? Kay Marvin C. Kay Danny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erning Hurillaga, Bugtaw na nisa. Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si parang Istoy Querido, walking ka na. Dira sa Dilag Family sa Sumag, Belmonte Family sa Purok Riverside sa Sumag. Si classmate ko Efren Pumpirada, monitor na ni. Isa gatawag, text ni si classmate Nets Alarcon, kapangapi siya, kapangagad. Kay Marlon, kag Lagrimas Reyes, good morning man. Sige, upod-upod lang kita, tagsa kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Bao, morning, taga Gimaras kuno da, good morning. Si Jinky Dialagdon, makabakasyon ko da Aksyon Predal, on taka sa Don Salvador Benedicto, makaon tabisaya nga manok, kag bunog, bao, kag sili. Bao, kampyon ang sili. Kung mayo ko magluto, sili mo. Ang bunom namit, no? Putson mablas dahon bayabas, bao sa pagkanamit, oo. Ahay, si Jure ni Pamusino from Langka, Pinaginpinan, naga-monitor man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Ang libre nga medical check-up, kag libre nga... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name,
Sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson ang pagkaon sang panahon. May low pressure area nakitaan mga 530 kilometro na sidlangan sang Davao City. Habagat man ang nagaapekto sa Luzon. Isa ka aktibo nga tropical depression ang nasiplatan man 550 kilometro northwest sang Kalayaan Island, Palawan. Dalang kabaspugon sang hangin, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang habagat kag localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan, tubtob may pagmulumadlos nga pagbalod. Amoy ng kabangdanan ko nga, makabatyag kita dire bisan sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, padayon nga pagbo sang ulan. Pero delikado. Samtang padayon nga nagaulan, nagahumok ang luta, amo ng kabangdanan kung kaysa nga nagakapugday, bisan ang lagko nga kakahuyan, kag may mga landslide kita. Di kay Agosto, no? Puerte ang mga bagyo ga pinalumba sulod sa aton sini area of responsibility. Galing ti, amo na siya mo. Na sulat na inaya nga kada tuig hindi magdubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Amo na nga magpreparar gid. Pabakuron ang aton sini kabalayan, hindi kita magtinir dila sa nalupyakan kilid sa mga suba nga nagaawas kag iban pa nga delikado nga mga lugar. So hindi kita dapat i-compromise ang aton sini pamilya. Ang iban di magalin mo sa kilid pagpanga niya, hindi man maglapaw.
Ti kung kisa ko lumapaw, ati, disgrasya, anod ang kabalayan. Dito sa Metro Manila, purte, hamak mo nga pagbuo isang ulan, baha dayon mo. Suso, pagbunok sang ulan, ay suso. Tagatuhod, tagahawak dayon ng tubig sa iban nga bahin sang Metro Manila. Sa Cebu gani, ang iban nga kabalayan nagligad si Simana to nagkalaanod bangod sang porte nga dalo do sang tubig. So halong-halong basta maulanon nga panahon, halong hindi lang landslide, hindi lang baha, pati sa mga nagabiyahe madanlog ang dalanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na kay Cyril Hipulane, good morning, taga Alida. Taga Alicia kuno. Kay Chupilo Espanola Jr. Tamay kay Chay Murita Chavez ga monitor sa Tagda Hinigaran. Kay Nida Paslon, good morning, nga pamati pirmia sa Pandanon Silos Purok Paradahan. Sige. Kay Cesario Duran Paslon, good morning man. Kay Ana Sinoro, good morning. Si Aida Alunan, ara siya, Aida, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa tuntag sagid kakaagahon. Dira sa kay Philip Bilyisa sang Morsya, kamusta? Si pare Kinit Babon, la kami magkitanay ba? Kay Marvin Sila, good morning. Kay Johnny Dalgo sa Malaplad, wala ta kakadto sa ila opening. Gaulan to kag-isapat, hindi maayong pamatsyag ta. Sunod guro, basi makapamasyar ta da. Kay pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Medyo turutamyaw lang kita sa inyo. Bisan hindi kita magkinalay personal sa kahanginan, kita na igapon kita. Turutamyaw lang kita, bisan paano, ang aton mga kaabyanan, nagkitanay kita ya. Bisan tikdol-tikdol lang sa kahanginan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:43 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Babatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog. Pas nga 7 ka bulan, mga 118% ang gintaas sang dinggi karon nga tuig. Delikado ini. Sa aton mga kauturan, kag baga ginikanan, halong gigita, labi na gid sa mga kabataan bla, ining bag-o tao, ining lapsag pa, nga hindi iya kareklamo ba o ilikaw gid sa kutot sang lamok, kay kadelikado subong. Gataas ang mga nabiktima sang dingge. Dugangan pa nga wala man untat ang pagbubo sang ulan, bauti ga-enjoy gid ang lamok sa ila sini ginabutuhan. Di kon madisgrasya nga sa sulod sang balay mo, malipatan mo da nga iulang flower base nyo, matinlo nga tubig, kag nali kon butuhan ina sang lamok ka delikado nga maghagad lambiyong niya ang lamok sa sulod sang inyo puluyan. Delikado. Luwas pa sa dingge ang COVID kon pamatian taman. Base niya posible magdangat pa sa Vermont ining COVID-19. No, hindi maintindihan ang pamalatian subong nga. Puertin may mga monkeypox kita, may COVID kita, may dengue kita, may diarrhea kita, kinaputakti kita sang kagaw kaga pamalatian. So, ini nga pamalatian, hindi ini magtapik sa aton lawas kon matinlo ang aton palibot. Kag ang isa ka barangay nagabayanihan bala masigtinlo sa palibot. Adlaw-adlaw nga tanan libutan nyo basi may mga ara da mga butilya nga puno sang tubig nga wala maula, may ara kamuda baso nga sa sulod sang kwarto nalipatan, kinanglan mangin alerto kita. Agod nga maluwas kita sining makamamatay nga dingge. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na, kay Carlos Cordoba. Good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Aprek Kamandi Uya. Good morning man. Dira kay Junalyn Ninyal Di Crepito. Tamyaw ko kay Jeremy Ninyal. Kag Manang Maika sa Kaliling Kawayan. Nagamonitor man sa Aksyon Radio. Kay Marilo Beltran Caminto, good morning. Kay Bibing Balasabas, morning. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Tamyaw ko kay Nimya Gabito, kag Pamilya Labiga sa Barangay 1, Moises Padilla. Nagapangapis sa kapihan ni Ed Guevara sa Banga Stockyard. Sige. Kay Utay Benedicto ba, monitor ko dia sa Barbio, Hotel Bae City, Negros Oriental. Baskog ning signal sang Aksyon Radio, kag damo nagamonitor sa imo program. Salamat gid. Kay Ana Sinuro, good morning sa La Granja, La Carlota, sa Pilar Compound. Sige. Kay Sis kag Brad ko, apo ko kay Ino kag maghalong kamo sa panahon. Kay Sinika Mahilom, good morning. Kay Dodge Dalida,
kag kay Perla Dalida. Good morning sa inyo. Kay Armando Gabang, tamyaw ko sinong Erning, kag kay Bibing Horilia. Ba, kay Stila Pahilanga Cesar, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kagkagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitinggalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Bineluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Pasudlon ta ang report sa probinsya. Gobernador Lacson ginpangunahan ang inaugurasyon sa CPSU Hinigaran 3-story building covered court. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon. Isa si Negros Occidental Governor Bonga Lacson sa mga nagpanguna sa ginpatigayon nga inaugurasyon sa tatlo kapanalgan nga school building kag covered court sang Central Philippine State University Hinigaran Campus sa Barangay Gargato, Banwa sang Hinigaran kahapon sang aga. Nagatambong man sa sining aktibidad si 5th District Congressman Dino Yulo kag pila ka mga opisyal sang Banwa. Sa mensahe sang gobernador iyagin siling nga ang pag-inaugurar sang sining building kag covered court ang isa ka welcome development agud to nga mapasangkad kag mapaayo pa ang educational system sa Hinigaran. Ang CPO Hinigaran mag-implementar man sa limited face-to-face nga klase sa mga tuig. Pila sa mga programa nga ginatanyag sini ang gidalikipan sa Bachelor of Science and Agricultural Business, Information Technology, Hospitality Management, Bachelor of Secondary Education in Mathematics, kag Bachelor of Elementary Education. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05. May na ang kongresista sa 5th Distrito, si Attorney Dino Yulo. May na kay Hubien pa. Mapagsik pa maglibot kag maghatag sa mga programa kag sumuman mga proyekto sa 5th Distrito. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Kay Lubic de la Luna, good morning. Ari kami di aga monitor kapita kay
Pato Kagrubi de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30 da good morning. Kay Ana Sinuro, sige sa Salanga Brothers Subaw, kay Mark kag Councilor Ising Salanga. Salamat gid kay Renato Tanyuan, good morning. Naga-monitor live sa Hacienda Josepa Isabela, good morning sa tanan nga pamilya Bilio sa Hacienda Espanya sa Isabela. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning sa Barangay Hagimit, La Carlota City, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Mario Olvido Aquisa, morning nga pita. Monitor ko di Hacienda Luguay, tamiyaw si Nili Mural ga pamati sa programa. Salamat gid. Kay Julpa Caritatibo, morning. Tamiyaw ko Bindol Pamilya Rolando Colot Caritatibo, Julpa Caritatibo, Dindin Monteflor sang Barangay Robles, La Castiliana. Kay Vincent Herburario, good morning man sa Barangay Takuling. Kay Vincent Herburario, no kapinitla taga pa. Sa Barangay Takuling, good morning. Kay Lunel Berhet Saputen, good morning. Tamiya Berhet Saputen kag Mabakyaw family. Salamat gid, wala sa anuman. Kay Milile Uligo Tamyaw Mambani sa Star kag Dok Matmayo Jingke de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, morning. Tamyaw ko dir sa Talisaya. Tamyaw sila ni Mama Mere kag Papa Robert Flores sa Barangay Karulan, Kabangkalan. Kay Jory ni Pamusino, good morning man. Kay Jose Mungkal Turilla sa Binalbagan. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 2022. Una nga bula, resulta, 20 kag 22. Second draw, 1, 4. Ikadua nga bula, resulta, 1 kag 4. Third draw, 38, 1. Ikatatlo nga bula, 38 kag 1. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot, 58,324,662. Ang jackpot, 58,324,662. Winning combination in any order, 12, 30, 47, 29, 42, 34. Winning combination 655, 12, 30, 47, 29, 42 kag 34. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 38,883,677. Ang jackpot, 38,883,677. Winning combination in any order, 7, 42, 39, 32, 1, 29. Winning combination sang 645, 7, 42, 39, 32, 1 kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Munig da kay Manjo Arniho. Gamonitor sa Jesus Heights, Estepania. Tamyaw ya si Diana Villanueva. Si Rotsi Garbo Pabulayan, good morning. Kay Elizabeth Garbo sa Barangay Napoles, Lumangob, Bago City. Si Milili Uligo, morning. Kay Lito Baba Hendre Kagjuan Samora. Kay Ana Desales, good morning. Tamyaw ya si Roby o kon Rode Albasino. Kay Lisette Copinco
sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kay Abraham Sala Ortiga, good morning Gamonitor sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Good morning da sa Saudi Arabia. Good morning man kay Huma Lumina. May lang nga pagmonitora. Kay Marilyn Bilar Jacobe Lombo. Marialyn Bilar Jacobe Lombo. Good morning. May lang happy birthday sinablos ko kay aming siling ni Ana Sinoro. Kay Arlen Cabrillos, good morning. Gamonitor ko niya. Tamiyaw ko pamilya Cabrillos Howard Family sa Sinda Guba, Porok, Dulunan, Central, Maaw. Bao si Barani ni Erico, kay Bukay aming upsima kuno kagingging Perez, Konsing Baran, halin kay Nini Iko Baran, sang sitio Pait, La Carlota. Ba, si Runa Rihida Traba, tamyaw ya kuno si Casey Galon, Julieta Nunez, Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, kag tataya Tidi Rihida, Senyor, ang senyor nga wala pensyon. nga wala ka pensyon. Kay Amek, 45, anong 45 si Garciniego. Si Elvira Hilugo, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kagkagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Areho, may pamangkot lang ko sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
kay senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdala mo sa mga pasunib. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakana sa libingan ng mga bayani. Muna kung presidente ka o kung opisyal ikaw sa gobyerno, no? Sabi na gid kung mga general ka, ang gin-question lang to nga ginlubong sa libingan ng bayani, among anay presidente, si Ferdinand Marcos Sr. Galing kay Mante, gulpi lang nakibot ang tanan, ato na siya sa libingan ng bayani. Kinpahanugutan ni anay presidente Rodrigo Duterte. Morning kay Karen Miraflor. Siling ni Abraham Sala Ortiga sa Saudi kuno perting init to. 45 degrees ang init dito sa Saudi. Bawa. Perte no. Pari na si Elizabeth Gamala morning sa tanan nga listener kuno sang aksyon sa Malakag Kagamala family. God bless. Sige. Morning lada kay Elizabeth Gamala.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na pasudlon ta ang report sa Bacolod City Hall. Bacolod, nag-umpisa na kuno sa pagpreparar sang budget para sa tuig 2023. Balita City Hall. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Balag Action Fred, ginpahayag ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation, nga nag-umpisa ng syudad sa pagpreparar para sa 2023 budget. Ginpahayag ni Saison nga may duha ka adlaw nga strategic planning nga ginpatigayon si Bacolod Mayor Albi Benitez, kaupod ang tanan nga mga department heads. Ginpahayag sang konsehal nga ginatagan sang chance sama ang mga department head nga magpreparar sa ina sini nga budget proposal kagini ang ilagin depensahan sa tubangan man sa mga department head. Para kay Saison Action Fred, importante ang strategic planning bangod sa tinalikdan nga administrasyon. Ginaligar sini nga wala na ginamitingan ang pondo kag ginasunod na lamang ang luyag sang City Mayor's Office. Sa karon, wala pa may baluan kung pila ang budget proposal para sa 2023 nga pinakauna si dalom sang Benitez administration. Ang aton ginhimo, actually this is budget preparation, no? Annual ni siya ang ginahimo. Una, sa previous administration, why na niya ginamitingan, ginano na lang niya sa ila, ginapatulon sa department head kung anong gusto sa mayor's office. Nabatian na si Councilor Saison. Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon na wala pa matapos ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Bawas na nagligad gali nga hunyo. Ang ula tabaw naglanga 3 ka milyon. Purte no? Amo ni nga galaming at ang pila naton ka mga kauturan, banguti ka na mo damo, milyon ang wala sang trabaho sa bilog nga pungsod Pilipinas. Purte man no? Kung wala ka trabaho, kabudlay gid sang sitwasyon. Amo nang hagna bala nga mag-65 ka, pwede pa makatrabaho. Kag iban pagid nga mga kompanya, pwede ka batunon basta maayo ang lawas. Tuod man, kadamo sang 65 edad pataas nga willing pa magtrabaho, kag mabaskog pa ang kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Morning da kay Judy Florentino. Naga-monitor live sa Suhan, China. Sa China siya. Kay Renato Tanyuan, morning tanan nga Tanyuan family sa Barangay Maaw, Bago City. Kag Chay Miling, Nida kag Edmon Bolbes. Good morning man. Kamusta sa kapihanda? Ara da permigura, ti wala man nag-absent si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Jubert Carion, ara man na permi si Mayor, si Bida Tumbos. Gapit pa da si Padecano Rivera, si Lore Apurado, si Bibitan, JC Sindico, Roger Aguirre. Ang minstede asigurado si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nilson Distrito, si Larry Benitez, si Maral,
si Pare Ed Yangson, si Billy the Kid Caro, kag si Jimmy Candelario, si Jok Torres, no? Good morning sa inyo da. Basi kon may mga pulo panahon na kag maayo-ayo ng pamatyag ta, kag makahapit kita dira. Kay Joart Mandaget Tones, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sahay isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D.
Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit. Lalaki nasapwan nga patay sa isa ka suba sa siyudad sang Bago. Detalye sini upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Patay na Aksyon Fred sang nasapuan ang isa ka lalaki sa suba nga sakop naman sang Purok Kasantulaan sa may barangay Mailom sa may syudad sang Bago. Pasado las 10 ang atak na kahapon Agosto 7. Sa report sa mga kapulisan ining biktima ang ginakilala naman Aksyon Fred kay certain Victor Janipal 36 anyos, kag residente naman sa Purok Kawayanan nga sakop man sa barangay Mailom sa syudad sang Bago. So diri sa may Bago City PNP, las 10:30 sang aga sang nakit-an na lamang ni Pablito Vergara nga residente sa Purok Santolan ining bangkay ni Pal Aksyon Fred nga yara dira sa suba kag wala na inisang soksok nga mga parapton. Suno naman diri sa makaisa sang biktima nga si Erwin Perseverancia nga inigiring sinipal halin ini sa ilimnan sa balay sang iya nga abyan kag nagsugod ni nilom alas 5 sang hapon sang Agosto 6 pa kag mahimo Aksyon Fred nga nagpauli ini siya mga alas 7:30 na sang gabi. O galing sa amuman nga mga tinion, mabaskog ang pagbubo sang ulan dala sa area sang barangay Mailom kag ang balay sa Ninipal kinahanglan mo pa magtabok sa may suba Aksyon Fred. So ang ginasuspetsuhan diri sang kapulisan may mga pagtabok sa suba ni Nipal, wala sinibla makontrol ang iyang lawas kag sa bangod sa kabasgugon sang daludo sang tubig ginanod ini sa Aksyon Fred. Tubtob nga nagkarabunggo tong iya lawas kag ulo sa mga bato. Wala na ni Aksyon Fred sang animo nga nalumos ini siya nga dito na naman sang iya nga kamatayon. Sa nakita ni bangkay may mga gasgas ini siya actually sa iya nga lawas pero mo to ang basang papulisan ipaidalom ini sa post-mortem examination o sa autopsy examination. Sa totalan nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Balik ako pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhid, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue.
Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Yung Philippine Standard. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Uy, na, pasudlon ta ang report, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action friend naglambot sa 550,800 pesos nga baloros na ginasuspetsohan sa kabuuan nakuha sa duha ka persona sa bypass operation yung ginpatigan sa Bacolod City Drug Enforcement Unit launa 20 sininga kagahon Agosto 9
sa Puro Kawayanan, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ana nagpaangin kilala sa ilan nanday Rodmar Abada 37 kag Aunis Latuna 28 tanan residente sang nasambit nga lugar. Nakuha sa duha ang 21 tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Sanday Abada kag Latuna ang priso karon sa custodial facility sang police station number 3. Balita din sa patrol, ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:50. Wala na kita. Sige-sige gidang habyog sang Siabo. Wala untat, bisan ano pangadak panay, bisan anano nga operasyon, sige-sige gid. Sige baligya sa mga barangay, inugbakal bugas ko no. Bakal bugas, siya bugid. Kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw mama yawin ni Giray Burgos ang Biscom Compound kag sa kapihan ni Lolita Binyas ang paglaom binalbagan. Si Idi Laos kag Nanay Sabilo, padayo nagamonitor. Si Ray Flores Barayuga, good morning man. Kay Nimpay Banyes ang Barangay Tangob. Si Atia Kim Iriman, si Milko Bilyo, tamyaw ko nagali Brad Mating, kag Mrs. siya, Sis Nili Nipales, si Silis John Dexter Araman, si Christian Rua, nagamonitor sa Victoria City, upod ang Pamilya Rua. Kay Jamid Del Florindo, sige, kay Evelyn Pamusino, good morning man. May lang nga pagmonitora. Tamyaw ya sa Barangay Madalag, Baira family, nagatamyaw si Sunya Baira sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning man. May lang nga pag-monitora. May lang nga pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakagahon. Kay Tiyaya Tali, kag Tiyo Ibod, Toribio, kag tanan nga Toribio family, dira sa Barangay Talaptapla, Castellanan, tamyaw kamo, ni Gina Toribio Panes, taga La Carlota. Taga La Carlota, good morning. Tamyaw ya asawa ya si Gina Toribio Panes kag bata ya nga si Ila Jen Panes dira sa Sinda Isidro, Barangay Kubay, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:52 na. Kay Joel Mong Guerrero Diaz, good morning man. Kay Renato Tanyuan, good morning. Kay Maaw Bilyo. Daligid lang, Ariho, ang Federlip Lending. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga 27 ang dakop ka daog ka rulita promo sa masunod nga adlaw naton talakayon nina. Dali na lang pizza 15, pizza 9 na subong. Enjoy kita sa aton sinidakop ka daog ka rulita promo. May kang tanan ini sa ika-53 nga anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!